Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Symptoms persist, consult your doctor. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Maayong aga, welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports first portion. Karon nga adlaw Miyerkules, yari kita sa ika-siyam ng adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kamusta kamo mga ka-aksyon namon sa kanginan kabayuntang nakabugtaw na kagang iban sinin na marosako-sako na sa pagpadulong sa ila sining nga ginaobrahan kag ginakadtuan sa sining adlaw, no? Sige, sa mga ka-aksyon ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Liwat kita nga mag-inop na night tubtob kita sa tagnang alas 6 diri sa inyo sining palatuntunan. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan sa BCPO nga balita. Ini may kangtanan sa tatlo ka mga persona nga nadakpan sa bypass operation sang City Drug Enforcement Unit kag Police Station 8 ginpasakaan na sang nagakaigo sining kaso kag kalakip man mga kaaksyon sa Bacolod City Government Center. Naman nga balita, Councilor Novero nagsabat na sa ginareklamo nga mahigko nga quarantine center. Puwerte ha. Kag sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, 20 anyos, gindako pagi sa warrant of arrest sa kaso nga paghimulos sa syudad sang Talisay. Sa balita sa Kapitolyo, igabalita ni Aksyon na Marlon Hinovia, ini may kangtanan sa La Castillana Disaster Risk Reduction and Management Unit nagbuligman sa pagpangita sa naanod nga bata sa siyudad sang La Carlota. Aksyon Radio. Way pagidya makitaan tubtob sini nga mga inuras yadtong bata, no? Kaluluoy man klase ka biktima ini. Sige, kung anong nadangatan niya tani, makita man lang niya sining lawas, no? Samtang sa aton sining balita lokal, Aryo, may palayag si Senator Panfilo Lacson, Undersecretary Organizing Troll Farm versus Government Critics 2022 candidates kuno.
may mga ginapatigayon nga at ginaligar man lang niya. Undersecretary kuno sang gobyerno ang ginaligar nag-organize at least 2 ka mga troll farms sa tagsa ka mga probinsya para atakihon ang mga kritiko bisan pa ang mga katawhan nga posible magpapili sa 2022 elections. Radio. Kasadyaman klases ang sitwasyon ini ba? Temprano pa. Kalakipan mga kaaksyon ang Japan International Cooperation Agency o kung JECA ang nagpabutyag ng Pilipinas International or Philippine Government ang makabaton sining bulan sang another nga Japan money ay 20 bilyones pesos, around mga 8.71 billion pesos bilang third tranche sa post-disaster standby loan phase 2 mga kaaksyon PDSL2 ini kun intsindihon. Aksyon. Radio. Samtang sa iban pang mga balita diri sa pagpangalagad sang Aksyon Reports Morning Edition, ini may kang tanan sa palayag sang Department of Health nga still working ini sila sa mechanism to verify sa mga travelers nga nagasulod diri sa pungsod Pilipinas nga makakuha man lang sang or nakakuha sang vaccinated outside sang pungsod mga kaaksyon, no? Ginastudyohan na ni sang Department of Health kung paano ini kag kung anano ang himuon sang mga ini sa nagasulod diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon. Radio. Sige, pila lamang ini sa mga balitaan ta sa siling aga sa inyo siling palatuntunan sa Aksyon Reports first portion mga kaaksyon. Sige, samtang pahunay-hunay kamo, dugay-dugay, hatagan ta kamo mga balita, gikan sa aton sining mga action reporters, fielded na sa ilatag sa mga area assignment, kag sige na lang biyong sa aton sining patrol. Karon dugay-dugay, mga kaaksyon, hatagan ta na igtalupangod diri sa aton sining pagpangalagad. Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, las 4:06 sa aton oras, daligid lang. Standby mga kaaksyon, matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian lamon ginasanligan tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Balik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:11 na nga aton oras morning lang anay sa mga kaaksyon ta dira sa kay Jaffe Tongski Silatro no ga pangayo bulig ho kay brownout to agapa ginpukaw sila sang brownout sang Seneco no aga pa sila ga pamukaw sa dumanan wala kuryente sa nakaoras sobra salamat gid sila naman da pabugtawa aga pa ay perti Seneco baho brownout naman to kuno sa may handumanan lihog tada i-check ninyong inyo sa nga area no ayos, sakay Toto Balulot, morning lang to, mayong aga lang kay Mr. Milili Oligo, may lang pag-monitor, no? Kay Bing Milili Oligo. Ayos, Marlon Villaruel Mendoza, may lang pag-pamati, Toto Marlon, tamyaw lang, lihog sa Hosto Family sa Hacienda Salamanca, kay Tatay Ramon, kag Nanay Fili Hosto, ga-monitor sa kada aga sa Aksyon. Salamat gid. Thank you gid Toto Marlon Villanueva Mendoza. Kay Mr. Milili Oligo ga monitor na siya sa MM's Body Cafe. Amo nang manamits dira no. Ang MM's Body Cafe amo nang namits dira no. Kay Yvonne Boitzer may lang pagpamati Yvonne live from Germany. Thank you gid Yvonne no. Sige, may pahabol si Marlon Villanueva Mendoza sa Salamanca, si Dandy Mendoza kag si Dodoy Melcar Copinco ga pamati kada aga. Salamat gid no. Jory Montiliano may lang pagpamati dira sa Vista Alegre no. Jory Montiliano kag kay Sir Ronnie Gordon ara naman siya si Sir Ronnie Gordon kag Mr. Martin Aliling good PM lang no.
Ayos si Sir Milili Oligo gatamyaw lang kay Kagawad Timay kag Monet Lobaton sang Mambulak silay gapamati gid sila sa sining aton sining broadcast. Ay pwerte Aksyon Radio. Sige, pagkaroon talang iban mga kaaksyon kadtuan taning unang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Kamustahon ta? We have Aksyon Alvin Graba report gikan sa patrol sitwasyon sang aton sining palibot sang syudad. Balita sa patrol. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba unang pagpangalagad sa aton sining patrola. Ihibaloon ta sa sining mga inoras. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Rex, good morning. Mayong aga ka pa sa morning, Noy? Yes, among giniya, basta mayon tulog. Nagka-rest, kakabalo ka naman kung kaysa. Kondisyon na. Kondisyon in short, Do, aga pa ka mo nagpalargada? Oo, siling ko gani kaya aksyon na ni mag-temprano kita maglambiyong diri sa syudad sa Bacolod sa piyak sini. Kasi ni nga aga. Do, garo panalitin, no? Oo, nagpanalitin. Basta ang mga dalanon, tanang agyan ko. Gani man aksyon na Rex, no? May mga lugar man sa syudad sa Bacolod. May portion sa lugar sa syudad sa Bacolod. Nga basa gid aksyon na Rex. Gani? May portion man nga Nami wala, sa basa, no? Mas namin ang basa. Ba? Yung wala ka naman daan, kung kaysa sa basa, dara ko nang nanometers mo. Oo, gani. Kanometers ang basa nga kung kaisa makabulig ya. Nga matinluan ang imo sa lakyan. Kung kaisa naman na makasiling ka nga maligo kita o maligo ka, kay basa ka na. Ba, tiyo mo na. Oo, pero kung kaisa mayad man ang hatag sang basa. Basta basa. Basta basa. Oo, babasang imo dira nga mga dalanon dang kadutaan mo nga luyag mo tamnan, medyo basa kundi mas mayo. Oh yes, aksyon na Rex. Kaya sigurado kita ya nga ang tanom sina iya. Kondisyon na kondisyon man. Kurikid eh. Oo, so sa aton sining nga mga kauturan, extra nga paghalong sa pagdala sang ila sining nga mga salakyan, duha guma man na o kon apat guma, extra kaya sa piyak sini, may kung baskog katama ng ulan, hindi masyado danlog. Amo ni nga klase daw nga dabu-dabu nga kagahon aksyon na Rex. Nipis-nipis ang ulan niya, pero kung kaysa mabasa ka man, pro. Oo, nipis-nipis lang niya, pero makapasa man eh. Pero, ang dalanta, siguro amo gining ulan halin kagabi ay. Yes, aksyon na Rex, siling ko ganing kung lang taon ta, kagatan la ko sa kalangitan, way ko sa may mga makitaan nga mga bituon mo. Siling ko din nagkato mga bituon man, siling ko basin na rin na sa plaza. Lain na yung bituon ng imo da, pero way na da sila siguro Gani man, natabog na kay alas 10 na daan, pares nagliliga to alas 11. Subong yang curfew kay alas 10 na daan, aksyon na Rex. Temprano pag lambiyong na. Talking about lambiyong, temprano pa man aksyon na Rex. Tanta naman nga lambiyong man ng mga kapulisan, especially sa idalom sang police station number 4. Yes, and at the same time, mga station number 2, aksyon na Rex. Ari kita diri sa area sang Bacolod City Public Plaza. Subong sini ang laragway sang aton sini nga plaza aksyon na Rex. Masanag ang suga, although wala kagid makitaan nga mga tawo magluwas lang diri sa tubang balakilid sa police station number 1. And at the same time ang mga tawo nga bag-ugid lamang nakaabot aksyon na Rex para nga magparehistro, no? Kung kaysa temprano pa ni sila kaabot mga alas 4. Magparehistro? Yes, magparehistro bala sa Comlec aksyon na Rex. Tiyoti, kamusta galidang kumilek gali? Subong sini aksyon na Rex, sarado pang Comlec office, pero may pipila na ka mga persona ang nabantay na? Oo, pungko na diri balas kilid aksyon na Rex. Ang iban ari sa may hagdan ng iban kapangapipa. Mas maayo ganini temprano pa. Makakuha bala aksyon na Rex ang numero kagati kung temprano pa, prioridad gidya aksyon na Rex, no? Pintahagin niya sa aton sining mga kauturan. Actually, may nakita sa 2, 3, mga 5 pa lang ni, no?
Ang iban nagpangapis kay Lidria, while ang iban aksyonarex kay Ro Istorya pa man, ang kalabanan diriya kag nagadaom nga marehistro, iban diriya rehistro change address abi kon ilis ang ila sining presinto kay yung iba niya aksyonarex nakita naton to nagligad ang halin sa Handumanan, halin sa Abada Sky, gikan sa iban nga barangay. Subong sining tinion aksyonarex kitaon ta naman niya diri ang libre sakay, no? Libre sakay for medical health worker. Ang mga Balyacar Transit? Yes, sir. Iyan sang Balyacar Transit. Subong sining aga parking na mismo, no, sa Atubang man sang DRRMO kung sa Atubang mismo sang Negros Press Club. Sa may plaza, Damping? Yes, sir. Dito sa may plaza. Ining nakita naton aksyon na Rex ang Iyaka Balyacar going sa area sang barangay Banago, no? Tapos may nakita kita sugata manamon kagina nakabutang to pagpakadto ba sa Fortune Town nga mga salakyan. At least importante di reaction na Rex for medical health worker, wala man sila, wala na sila sa pagka-problemahon pa kay libre sakay. Gani mas maayo pa sila ka may libre sakay. Sige lang, kay natural lang niya, kakagabi nasakyan ako. Nasakyan ang? Na may nakasakay na sa akong kagabi, okay. no? Sabi ko kung lain ang ginsakyan mo. Nag-drive na kita. Okay naman nato sila nga tarak-tarak, no? Kahit pa paano yan. So, hindi man kumaributa, iba. Sila ka mga salakyan di pasaya makitanta karon going sa area sang Libertad diriya kay galos kitaon na tanan kay diri kalibutan na Rex mo. Diriya mabalaan taman ka mga nagabiyahe especially karon ang punta Taytay ka parking tubang sang police station number 1 ara man ang iban diri aksyon na Rex ay galihalin sa area sang barangay Banago going man ang tanan ni sa area sang Libertad. Temprano pa man nagapanilig ang aton sininga mga kauturan sa pagpaninlo, no, sa Bacolod City Public Plaza. Kay importante diri ang matinlo nga palibot, especially ang laragway sa Bacolod City Public Plaza ang nagarepresent sa Action Rex mo sa syudad sa Bacolod nga masami ginakadtuan sa iba naton nga mga kauturan. Again, abiso naton sa aton sining mga kauturan, extra gid nga paghalong sang ila sining mga pagdala sang ila sining salakyan bangod matanlog man ang dalanon especially diri sa area sang downtown plaza. Ang observations ang patrol. Basi ma-check mo lang karon sa pagbalik mo updates ning shooting muling incident dira sa area sang barangay Takuling Aksyon Alvin. Yes, aksyon na Rex follow up agad niya, no? Subong agap ang biktima do gindala sa Corazon Locsin mo. Gani man, no? I-check ta ni aksyon na Rex. Sige. Report sang patrol, kagang observation sang patrol. Ginadulong subong man na Santon Pass Urban rekta sa patrol with aksyon nanikiraw. Ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na nga oras karon dugay-dugaya sa pagpanumbalik ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kang tanan sa report sang Police Station 6 daw sa 6 nga area ni ining kaso dira sa Proc BM Barangay Takuling, Bacolod City kagabi nga gin-cover ni Aksyon na John Diaz. Ini may kang tanan sa pagpangastigo kag paglutang ho ang biktima si Joey Carlos de la Cruz Sr., no? 47 anyos, kasado kag residente sang barangay Takuling, no, sa Proc BM Barangay Takuling kag Aljo de la Cruz 25
residente man sa among lugar, while ang suspect si Mark Claveria, 29 anyos, residente man sa among lugar. No? Pagkaronan ta na mga kaaksyon na, diri sa aton sini nga pagpangalagad, sige, daligid lang sa aton sini nga mga kaaksyon, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Standby, mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Kagaya niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman palamati region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 19 minutos karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsang anong nagkaintangan Responsable na pagbalita Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati
sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay. Action Reports, first portion. Pabalik na diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 4:43 ang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon ni Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa 3 ka mga persona nga nadakpan sa bypass operation sang City City Drug Enforcement Unit o kung CDEO kag Police Station 8 no ginpasakaan na sang kaso mga kaaksyon. Balita. Yaring kautan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, good morning. Report kita sa Bacolod City Police Office. Ginfile na kahapon adlaw sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office kag Police Station number 8 ang kaso nga paglapas sang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 batok sa 3 ka persona nga ila nadakpan sa bypass operation sa separado nga lugar diri sa may syudad sa Bacolod. Unang ipasakaan sang kaso at Rex amo ni si Alvin Tanoy alias Dudong Lapo, 24 anyos, soltero sa Purok Matahom, Barangay Tangob, City Syudad sa Bacolod. Si Tanoy Rex ang nadakpan sa bypass operation sa nasambit ka lugar sa diin nakuha sa posisyon kag kontrol ang mga sabu, kalakip ang sabu para Fernalias nga sunaw sa kay Police Lieutenant Edward Bolivar ang tagapamuno sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit ginakabig nga street level individual ining si Tanoy kag nakuhaan sa kapin 136,000 pesos nga bilis sa sabu nga nagabugat sang 20 gramos. Sa mga kaso Aksyon Rex ipasakaan man sa Police Station number 8 sang kaso si Joshua Arroyo, 28 anyos soltero sa Barangay Alicio sa Bacolod kag Joselito Dagatang Jr. pumuluyo sa Barangay Takuling, Sinisyudad sa Bacolod. Ang duha Aksyon Rex ang nadakpan man sa bypass operation nga gipatigayon sa Police Station number 8 sa pamanguna ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 dira sa area sa Barangay Panokoy, Sinisyudad sa Bacolod. Natigayon man Aksyon Rex ma-recover ang bypass money, pila ka mga sabu para Penalias, laki pa na ang sabu nga ginabuluban talaga bugat sang 1.5 gramos nga may market value nga naglabot sa 10,200 pesos. Ining nadakpan sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office Aksyon Rex sa bypass operation dira sa may area sang Purok Matahom, Barangay Tangob ang ara na karon sa lock-up cell sa Police Station number 8 amo man inig duha nga nadakpan sa bypass operation nga gipatigayon ni Police Major Jory Puerto nga Sanday Arroyo kag Dagatan Jr. Ini nga report ginatulong sa Kalawan sang Santong Plaza Basop ka sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:47 na. Kanasig lang sang oras ta. 4:47 na. Kay Sir Victor Tugaf, good morning lang, no? Kay Nora Villanueva, mayong aga, kag Janel Cartel Bilyote, good morning dira sa Central Maaw. Pamilya Bilyote, good morning man, no? Dira sa Central Maaw. Kay Kagawad Imbong Jo Campo, Coffee Time, Action Rex, gani man. Kay na pa ko nag-coffee, si Kagawad Imbong Jo Campo. Erwin Dicatoria Gonzales, good morning lang. And thank you sa pangapi, no? Humalumina, good morning madam. Dara sa Barangay Tangob, no? Rosalina Arellano Espadero, good morning lang. Teresa Luxin, good morning. Dara sa Salwa, Kuwait, thank you, Gid. Teresa Luxin, no? And Yorb Quiniol, may lang ang pagpamati dira sa Kingdom of Saudi Arabia, ho. Tamiyaw lang Lucinio kag Tisara family dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasil, Ibi Magalona. Alin sa kay Yorb Quiniol, sa kay Jinky Dialagdon, good morning lang, no? Kag kay Noel Amar,
Good morning lang siling ni Jinky sa kay B-Boy Villasor, sa kay Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Sir Alex Montesa, Sir Mr. Milili Oligo, Sir Bia Jonathan, Michael John P. Sison, kag EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Good morning lang. Halin sa kay Day Jinky, no? Palermo Pailo na Leonora, may lang pagpamati, Palermo, kag tamyaw lang anak ya. Tamyaw ko lang ang akon mga anak, Palermo family sang Barangay Granada, Pailona family, kag si Barangay Kapitan Itik Talimudaw, kagawad Nodji, kag Boy Nietes, kag Eljan. Paring Eljan o Castanyo. Greetings coming from Al Gassim, Saudi Arabia. Thank you so much, Palermo, Pailona, Leonora. Noel Amar, tamyaw lang si Bowid Julinggo, kag Riboy, alunan kag sa iya sila nga hinablos nga si Taboy Derla. Halin sa kay Noel Amar. Kag tamyaw man ni Noel Amar, si Mayo Vanessa Mayo, Jinky Dilagdaon, Mr. Melili Oligo, Alex Montesa, kag iban pa, no? Ronaldo Lapore, may lang pagpamati sa pamilya Lapore, pamati sila sa Hacienda Sibiliana, aga pagabugtaw na pamati sa Aksyon Radio. Salamat gid sir Ronaldo Lapore, no? Mr. Milili Oligo, tamyaw man sa mga kabrek sa daho. Sanday Vanessa Mayo, si Jinky, Noel Amar, kag Alex Montesa, ang nagatamyaw si Mr. Milili Oligo. Sige, thank you gid sir. Kay si Vanessa Mayo, may lang pagpamati. Thank you gid Ma'am Vanessa Mayo. And tamyaw lang Miss Hin diri sa programa. Anong Miss Hin man? Sige, thank you gid Vane. Salamat gid halong lang dira, no? Kay Ernie Odascolidas, good morning lang Ernie Odascolidas, no? And Toto Dalimata, no? Pamati dra sa San Pablo, Laguna. Blue Blade Game Farm. Okay. Shout out lang sa pamilya Dalmata kag sa Kulipapa Hinubaan. Thank you so much Toto Dalmata, no? Otay Benedicto, tamyaw lang sa kay Toto Castro kag Norbing Hinubata, nagamonitor sa imo sining programa. Salamat gid Sir Otay Benedicto. Louie Aldas Sr., may lang pagpamati dira sa Manila, no? Louie Aldas Sr. Ayos kay Marlon Villaruel Mendoza. Ayos, salamat gid. Thank you gid. Toto Marlon Villaruel Mendoza. Kay Idser Samgenteho sa San Pablo, Laguna, pamati man si Toto Dalmata Amay Tulmo, monitor man. Ayos, thank you so much gid. Sige, karon naman ang iba na. Dali gid lang kay mahinang kalaban, no? Standby anay mga kaaksyon. Balik lang kita, dugay-dugay. Aksyon! Radio! Ang balitang ito. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinada
dampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag anong kalintangan. Responsable at pagbalita, kagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 ang aton oras. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes with nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaxan FR. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 ng aton oras. Good morning lang sa bago na kabugtaw sa sining mga inoras, no? Padayon kita nga hatag sa inyo sang informasyon sa sining nga aga, no? Katuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa nukpo kita, no? Ini may kangtanan sa 20 anyos nga gindako paagi sa warrant of arrest sa kaso nga paghimulos sa dakbanwa sang Talisay. Yaring kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden. Police Balita. Sa detalye sining balita, we have Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian. May nga aksyon na Rex gindakop sang otoridad dining isa ka 20 anyos nga soltero wala sang trabaho dira sa sitio Kabakahan, Barangay Kabatangan, syudad sang Talisay. Ining suspek kinikilala sa kay Renante Tugle, residente man sa nasambit nga lugar. Ini siya Aksyon Rex ang ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga pagpanghimulos sa diin gin-isyo ini ni Honorable Marites Gumahin, presiding judge sa Regional Trial Court ng Branch 51 diri sa syudad sang Bacolod. Kagini napitsahan Hunyo 1, 2021. Ang Korte Aksyon Rex wala nagrekomendar nga makapiyansa ini para sa temporaryo nga kahilwayan. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Negros Occidental reports. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mayong agalang sa kay Giselle Franco, no? Nga nagpamati sa sining mga inoras kay Giselle Franco. Good morning lang. Kay Milagros Morales, mayong agagid sa Maaw, no? Milagros Morales. Kag kalakip man sa kay Jeric Vinson. Shoutout lang gali kay Vicente Chavez, no? Yamashita, Japan, ga Pamahaw, Subong. Salamat gid. Jeric Vinson. Russell Gomez, good morning. And sa kay Marlon Villanueva, Villaruel Mendoza, no? Sige, salamat gid to Marlon. Rosalina Arellano Espadero. Morning lang. Princess Chloe Bidlan, good morning dira sa Central Maaw. Nag-monitor sila. Damo taga Maaw subong mga listener ta. Princess Chloe Bidlan. No? Jocelyn Kalamaan, good morning lang. Salvador Tanalion, condolence lang sa Alston. Alston Rex sa pamilian Telni kag Tanalion family. Sige. Condolence lang, no? Salvador Tanalion. Jinky Dialagdon, lihog lang tamyaw sa kay mama niya kag papa niya Joe kag Lolita sang Barangay Pandanon, DSB kag sa akon utod si Jenally kag Jane. Araman ka pamati subong sa programa mo. Thank you gid Jinky Dialagdon, no? Enrica Barkel, may lang pagpamati Ray Carbakel, no? May lang pag-inom sang coffee sa kay Bobby kag Jomar. Good morning. Okay, si Noel Pahilanga sa Villa Maria Homes sa Sumag. Thank you so much, Sir Noel Pahilanga. No? And sa kay Kagawad Imbong Jocampo, coffee time. Thank you so much, Gid. Sige. Ayos. Sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta, mahatag tanay resulta sang STL recap result mga kaaksyon sa sining oras. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang recap result sang STL Small Town Lottery. 33-7 sa una ning draw kahapon sang aga, no? 33-7
Ikaduhang draw 35-36, 35-36. Kagang third draw kagabi 21-30, 21-30. Amuyad tong aton nga STL result recap. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Mga kadto tanay sa mga tumalaya sang loto ho, way kita winner subong sa jackpot winners sa 642 5.9 million pesos mga kaksyon. Kadtuan taning resulta bla ho. Yari na ang Lotto result. Ang resulta sang loto sa 642 in order mga kaksyon 01, 7, 32, 42, 22, and 38. Liwat 642 Lotto result 1, 7, 32, 42, 22, and 38. Kag sa ato sining Super Lotto 649, Super Lotto 649, way man sang jackpot winner ho. Sa Super Lotto, yaring resulta in any order 27, 13, 17, 43, 4, and 24. Liwat 27, 13, 17, 43, 4, kag 24. Sa 649, 0 jackpot winner. Sa Ultra Lotto 658, no? Way man sang jackpot winner so. In any order, resulta sa Ultra Lotto 658. 12, 27, 25, 49, 30, and 41. Liwat, 12, 27, 25, 49, 30, and 41. Yari na ang Lotto result. Daligid lang mga kaksyon na standbyan ay sa aton sining nga mga kaksyon. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay pagkatapos lamang sini. Dr. Alfred. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, dahil na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan tagpalamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Sa radyo. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:26 ang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar ining reklamo bla sa area sang barangay Handumanan bahogid. Aro paninlo man pag may time lang ginabutang dira hindi talang pag-isalig man sa mga kauturan ta dirang ti barangay workers, social welfare, kagiban pa nga mga kwanta dira, no? Mansig limpyo lang kita, manti ginatulugan tayo na, ginatiniranta. O, si Councilor Inoy Novero nagsabat na sa ginareklamo nga mahigko nga quarantine center dira sa area sang barangay Handumanan. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Bayang Action Rex, nagsabat si Bacolod City Councilor Renesito Novero ang chair sa Quarantine Center Action Team sang syudad sa Bacolod ang sa ginreklamo nga mahigko nga quarantine center dira sa may Handumanan Elementary School 1. Ginapahayag ni Novero nga dapat trataron sang kada tawo nga yara sa quarantine centers nga ila balay ang ila sinigi na tiniran Action Rex. Ginpahayag ni Novero nga dapat ululupod nga magtrabaho ang tanan kontra COVID-19 kag kun mayara gid man sang higko dapat ini nga tinuan kag pwede man nga makapangayo sang bulig sa mga in charge sa quarantine center. Nagapangayo sang kooperasyon kag paghangop ang konsehal bangod sa ginapangatubang nga sitwasyon. Then, ang punto ko bala, we have to work as one, di ba? Bulo ligay. Karon kung may iko-iko da sa iyo na ginahistaran, daw pa rin na ila pa ni Balay. Limpiyuhan nila. Karon kung luyag nila magpuling sa sagwa, hambalon nila ang sagwa. Nabatian si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Santon Plus Gold mga ka-aksyon aton gina-recommend ang Santon Plus Gold 100% natural gikan sa mangustin, margoswo garlic, balunggay kag spirulina nga nagapanami kag nagapabaskog sa aton nga ikaayong lawas. Santon Plus Gold 100% safe kag epektibo. Ang Santon Plus Gold ang makabulig sa mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold babakal sa mga butika. Kag syempre mag-switch na sa pinaka-healthy nga kape, Life Extension. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radio Philippine Standard Time. La 5:29 at oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinavia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa padayon nga pagpangita sang naanod nga bata tublaho sa syudad sang La Carlota. Ti ang local disaster team sang La Castillana nagbulig na sa pagpangita. No? We have Aksyon Marlon Hinavia sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Yari ang report ni Aksyon Marlon Hinavia. Aksyon Mar.
Amat-amat nga nagadamo ang nagapaninguha nga magbulig sa pagpangita sa sining damlag lang na dula nga 5 ka tuig nga bata nga babayi matapos nga aksidente nga naanod sa suba sa barangay La Granja, siyudad sang La Carlota. Kahapon ang Disaster Risk Reduction Management Office sang La Castellana paagi sa nagapamuno sa nga si Mayor Romayla Nicor Mangilimutan ang nakigbahin man sa search kag rescue operation nga naglapnag na tubtob sa banwa sang Pontevedra. Kag sa iban pa sa nga mga area of responsibility sang La Carlota City. Madumduman nga ining bata ang kaupod sang iya manghod kag iloy sang magtabok sa suba sang Purok Size Barangay La Granja naglikag Domingo sang hapon apang aksidente nga naabtan sang ginatawag nga dalotdo kabangdanan nga naanod kag namising ining 5 ka tuig nga bata nga babayi. Si La Carlota City Mayor Rex Halandoon ang isa man sa mga personal nga nagkadto sa area sa giluntaran sang insidente agod hibaloon ang nagapadayon nga operasyon. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Henovoya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat kid Aksyon na Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 may lang pagpamati kay Jason Alegria nag-watching live sa Facebook page diri sa Camellia Homes Mandalagan. Thank you so much Jason is Jason Camellia Homes Mandalagan. Thank you gid. Salamat gid Jason Alegria kay Lunila Tarosan dira sa Proc 20 Barangay Alangilan, no? May lang pagpamati dira Lunila Tarosan. Kag Neil Brian Balawes, may lang pagpamati sa pamilya Balawes dira sa Barangay Payao kag Barangay Gintubhan. Kag good morning man sa pamilya Gomez dira sa Banwa Sang Isabela. Watching live from Agisan, Himamaylan. Perti si Niel Brian Balawes, no? Evelyn ni Pomosino, mayong agagid. Salamat gid Madam Evelyn ni Pomosino. Dante Makilan, may lang pagpamati, no? Tia Kim Eriman, thank you so much gid. Ayos. Sa kay Antonio Flores sa Itaxi, halong sa pagbiyahe, sir. Thank you gid Antonio Flores, no? Felenora Oliveros, may lang pagpamate. Arnold Bidayo, sige Sir Arnold Bidayo, no? Vanessa Mayo, thank you so much, Gid, no? Thank you, Gid, I love your polo shirt. Ay, pretty, si Vanessa M. Mayo, no? Chofilo Espanola Jr., always Gid ka pamate, always ni Mamang Buning Tagda Zone 3 Hinigaran. May lang pagpamati kay Mamang Buning dira sa Tagda Hinigaran. Alin sa kay Chofilo Espanola Jr. Na? Ayos. Thank you, Gid, Vane. Thank you, Gid. No? Sige. Francisco Guangco, salamat gid idi Laos dira sa Cantong, Victorias. Kag kay Nana Isabel, good morning lang sa inyo tanan dira, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon, manumbalik ang inyo sining palatuntunan pagkatapos lamang sini. Evergreen Herbal Capsule. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site
ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sa
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad kuauntang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol hibaloon ta parte sa sining shooting incident nga nagluntad kagabi dala sa area sang Police Station 6 sa Purok BM, Barangay Takuling, sining syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba kagiban pa nga mga blotter entry, mga ka-aksyon Aksyon Alvin. Aksyon Rex padayon karon nga ginabulong sa Bacolod Adventist Medical Center. Si Joey Carlos de la Cruz Sr., 47 anyos ni matapos ginlutang kagabi sang suspek nga si Mark Claveria. Well, ining suspek nga si Claveria Aksyon Rex ang padayon naman nga ginabulong sa Doctors Hospital matapos man ginbuno sang grupo ni Aljo de la Cruz sa diin natabo ang ini nga insidente Aksyon Rex sa Purok BM Barangay Takuling diri sa syudad sang Bacolod. Ang istorya diri Aksyon Rex sunod diri kag sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Arnel Delis. Ining si Aljo de la Cruz Aksyon Rex kagabi nagbakal lang kuntani sa Tianggi sang sibuyas. And matapos diri Aksyon Rex, ini siya ang kastigo. Una diri ni sang suspek nga si Mark Claveria. And diri nagpalugid sa iya sining pamilya after nga nadula makadali. And diri na nag-rest back naman Aksyon Rex, pero diri nag-umpisa man ang inaway sa magtimbang bahin Aksyon Rex kag diri suno sa aligasyon nga ginluthang ni Claveria ining senior o kung si Joey Carlos de la Cruz Sr. Diri naman nagbalos Aksyon Rex ang grupo ni De La Cruz kag gilayon nga ining si Mark Claveria ang ginbuno diri Aksyon Rex kag karon ginabulong sa Doctors Hospital. Karon Aksyon Rex padugay-dugay ba si makakuha man kita sa pinaka-latest pagida diri kay anong update sang suspect ya? Kamagan Aksyon Rex. Anong update sang suspect? Update sa nga suspect nga si Mark Claveria ara sa ginabulong man sa Doctors Hospital. Hindi matapos nga ginabuno man Aksyon Rex ni Mark Toreno. Mani ang nagbuno kay Claveria. Actually na-recover sa lugar sang insidente Aksyon Rex ining 36 pulgada o kung 13 inches bladed weapon nga mani ang ginagamit sa pagbuno kay Claveria. Pero naku-recover man sa mga otoridad ining empty shells ang 9mm Aksyon Rex. Kamuni ang ginluthang sa senior o kon kay Carlos de la Cruz Senior Aksyon Rex. Basi karon kay dugay-dugay mabalik naman si Police Staff Sergeant Arnel Delis lugar agud ibaloon ang pinaka-latest medical bulletin sining duha Aksyon Rex. Report sa nga patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Action Reports, first portion. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5:50 ng aton oras. May lang nga pagpamati kay Michelle Ogang Barotag, no? May lang nga pagpamati kay Michelle Ogang Barotag, kay Jasmine Roldan Ravillo, morning lang, no? Kay Carol Montoya, may lang nga pagpamati Carol, sa kay Aida Alunan, good morning lang, no? Kay Diding Alojamento, may lang nga pagpamati dira sa Pontevedra, no? Diding Alojamento, good morning lang, no? Kag Arman Regalado sa kay Lola Murit Sarimong sang Montara Isabela, good morning lang, no? Gracia Harita, may nga galang Gracia. Rodrigo Caniedo dira sa Kabog, no? Brand out last do CD sa Kabog, no? Brand out para subong sir. Rodrigo Caniedo, no? Sige, dagang salamat gid sa inyo sini, no? Nga pakigopo diri sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang kay matag tapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano man ang ginhambal sa natuwa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamatian lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
Karong tag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na niya'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod Salud. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Alang-alang na kita sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. Salamat kita sa inyo sining pagkigupod since kaina, mga kaaksyon las 4, tubtob sining mga inora. Standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1, igasunod na sa dirigi lamang madugay, upod kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,